Raw senior citizen arestado sa Gingkasa. Ngayon siya operation sa Haro, Iloilo City. Suspect, ginabatihan na gabaligya sang bogus nga propiedad. Si Julius Bilacaol, nakatutok. Nagalumon lang sa ilahimataan 39 anyos nga si Mel kagang bana sini. Gani isang gintanyagan sang lote sa Abilay Norte, Oton, Iloilo sang 2016. Wala na ini nagpangduha-duha nga magkuha. Maganiyat kagid bala sa iya, tapos ang migo dan sa bana ko, manug tapos na sa muduwas na sang kasen niya. Di syempre doon na yung ganyo, man balang bana ko kay syempre. Ang duta ang nagabili sang 1,550 pesos kada square meter. Ginabuluban ta 80,000 na ang nabayad ni Mel sa broker nga si Marilo Torres, 62 anyos sa Sook, Arevalo, Iloilo City. Apang ang excitement sini nga makapanag-iyas ang kaugalingon nga duta nga patindugan sang balay. Ang nabayluhan sang pagkadismaya matapos madiskubrehan nga natuntuhan siya. Nangayo ko advice sa tiyo ko, tapos nagambal tiyo ko nga kagto kato sa H-Lerb. Amo to nagsaka ako sa H-Lerb, ginlantaw sang H-Lerb akong papilis sa gindala, tapos sinambala niya ko nga amo na nga nagbakal ko sang balay, asang duta nga nagalutaw sa dagat. Sa kapugusan mga 30 gid ka individual ang nabaligyan sang duta ni Marilo sumugod pa sang 2013. Pila gani sa mga ini, fully paid na. Apang wala pa nakapwesto sa propiedad nga ilagin bayaran. Gani sa nakaangkon sang kahigayunan, ila inigin tawtawan, tubtob nga ang kasubong madanlog nga isda. Dalayon nga nahulik sa entrapment operation sa CIDG Iloilo City sa isa ka mall sa Haro, kay inasang aga. Wala nagatubang sa kamera si Marilo. Apang wala siya kuno nanunto, kundi nag-atras sa pagbaligya sang dutang tag-iya sini. At ubangon kuno sini sa korte ang mga tagreklamo, kag tinguhaan nga mabalik ang ila kwarta halin sa tag-iya sang duta nga iya ginpatungan nga mabaligya. Yara na sa karon sa paginakop sa CIDG Iloilo City si Marilo, kag nagapangatubang sang kaso nga estafa. Upod kay Hans Desierto, Julius Bilacaol, 1 Western Visayas.